Servicio público. Servicio público sa Bacolod. Aksyon! Radio sa Bacolod. Aksyon! Radio! Manila Broadcasting Company. Manila Sabalita Broadcasting Company. Sabalita. Comentario. Servicio público. Servicio público sa Bacolod. Aksyon! Radio sa Bacolod. Aksyon! Radio! Manila Broadcasting Company. Manila Sabalita Broadcasting Company. Sabalita. Comentario. Sa Bacolod. Aksyon! Radio! Aksyon! Radio! Action Radio Philippine Standard Time, las 6:50. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. This time check is brought to you by Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink. Patunay na sa tibay, may tagumpay. Mag Bear Brand araw-araw. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:51. Mayang gabi kalibutan, welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. DYEZ, Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Antes pa naman ang tanan, sinari na kita sang panahon sa aton nga linya, Sir Gan Republika, sang Provincial Disaster Management Program Division. Sir Gan, mayang gabi. Mayong gabi, Action Bray, no? Sa aton mga listeners, mayong gabi man. Ari lakat sa aton nga chimpo sininya gabi, Martes kita karon Nobyembre 26, tuig 2019. Sa kapungsoran ng hangin amihan o northeast monsoon nag-apekto sa nasidangan nga bahin sang Luzon. Ang ITCC o Intertropical Convergence Zone nag-apekto man diri sa aton sa Kabisayan kag subong man sa Palawan. May namataan kita isa ka tropical cyclone, no? O kung disturbance sa sagwa pa sa aton Philippine Area of Responsibility sining hapon. May international name ni siya nga Kamuri. Nagaantad din siya sa distansya kapin sa 2,335 kilometros ang kalayon sa Kabisayan. Ari siya sa 11.3 degrees north kag 147.1 degrees east. So ay pa siya kapangot sa aton 135 degrees east, no? May persa ini siya o kung may ginal nila ni siya nga kabaskugon nga hangin kapin sa 65 km per hora kag nagamadlos ini siya masobra sa 80 km per hora. Nagagiho ini siya sa direksyon padulong sa nakatungdan na aminhan nakatungdan o kung west northwest sa sulod sang 40 km per hora madasig-dasig. Diri sa aton sa Kabisayan, ang kaprobinsyanan sang Palawan, Zamboanga del Norte, lakip na ang Surigao kag Dinagat. Mangin magalumon ang kahawaan, may lapta-lapta ini nga pagtupa sang ulan. Kag pagpanagoob nga tuga ini sang ITCC. Ang Cordillera Administrative Region kag ang Cagayan Valley. Subong man sa rehiyon sang Kabikulan, kaprobinsyanan sang Aurora kag Quezon. Mangin magalumon man ang kalangitan nga may mahina. So, pangabay lang mo tayo. Pero tingin din mo siya mo to. Ano na boss niya? Di ba kami sa doon? Kaya sa Peringas, di pala yung higa. So ano ba ilang edad sila sa mga 75 na. 75? Anong iya sila nationality nga? Ng Australian. Australian. Sila na kamula tuwing ang danay siya. Nang sa relasyon namin, nang kami katuloy.
Ang bata niyo rin. Ang 10 months ka lang. Sa saan oras di siya yan? Nagabot. Dugay na. Bali, rin nag-migrate na sa Sason. Bali, ano na sa movie. May apartment na sa pero sa muli, nag-sign sa Kapaw. Tapos nag-check-in di sa ako kay temporary lang. Tinulat na mo ng balay nga kailangan. Sa kailan siya kadlaw rin patulog? Lawig. Kailan lagi siya katulog? Oo, siguro sa Java yan, nag-check-in sila mga November 4, rin nag-isa lang. Kung dila ka check in lagi. Kasi dara mo kami katulog. Sa Kung bata. star abi, sa mo sa nga pagkakan. Ay, so mga kagabi mo oras may kabihan oras ang sulod. Kaya wala ko kontak siya sa gabi na nalisang ikot ko. Arit-arat na saya. Kala niya. Ano ngalan sa imo mga living partner? Si Paul. Paul ano? Tunog na. Pangalan lang sa pangalan. Ay, ito ano pangalan niya ka? Venus Alimon. Venus. Alimon. Padayon nga magalong mo ng aton kalangitan may dala ini nga lap-talap nga pagtupa sang ulan. Aha. Kag pagpanag-o aton mabatyagan sa kabugusan sa aton probinsya sang Negros Occidental. Lakip man ang syudad sang Bacolod. Kag aton mabatyagan ang mahinay hasta sa may kasarangan lamang nga pagdupoy-dupoy sang hangin. Magahalinin namin na silangan pakadto sa naminan, maga-impluwensya sa kabugusan sang isla sang Negros. Kag nagapabili nang iya sa gihapon ang kondisyon sang aton kadagatan nga mangin makanay hasta sa kasarangan lamang ang pagduludapya sang balod sa aton baybayon sa probinsya. Alas 10:38 karon sa gabi, ang taob naton 1.8 metro ang kadalumon. Kag ang hunas 0.0 metro ang kanabawon, alas 5:42 buwas sa aga. Alas 5:19 sili nga hapon nagtunod naman si Haring Adlaw kag magabutlak ni siya alas 5:44 buwas sa aga. Subong hari kita sa 26 degrees Celsius o kon 68.8 degrees sa Fahrenheit. Ang kabugusan sa aton lakas timpos ng gabi. Action right. Tingala ka man kina sa agad do nagbulubo-ulan kay may nagali nagpulupasiplat naman nga kuan sa suryan. Way to siya labot. Way pa gito. Walang to siya when convergence to siya action I right. see. Okay. May surges ang hangin amihan ang aton surface trough diri sa West Pacific Basin. Tungod mapaang kag ginadala sang hangin pakadto diri sa aton may precipitation. Ang water vapor mo to damul-damul ang ulan kagina sa aga. Pero way pa to kang tanan sa kwan. Sa ginapaabot naton nga si Bagyo ni nga si Kamuri. Kamuri. Aha. With that, Sir Gan, salamat may gabi. Okay, thank you. Yes, sir. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Abi ko kay nasa ngagang pagbubo sang ulan kadungan sang bira-bira man sang sunog dira sa may Gonzaga Street Magkaksyon, may koneksyon na sa Baguio o kon LPA gali kay way bagid may separate pagidya. Anyway, sige. Sa mga utod naton nga nagapuyo sigad sang baybay sa dalom sang Taytay kilid sang Kasuban kag Kabakesan alerto lang gid 24/7. Anyway, sa mga adlaw, kuan kita, ari na kita sa ginatawag naton Martes, Nobyembre 26, 2019. Mayaran na gidaman kita sang 29 dias ang nabilin kag Pasko na, samtang 36 dias ang nabilin. Kag magasaylo na kita sa panibagong tuig 2020. Action Radio Philippine Standard Time Lasay 58 naga-monitor na kamo diri sa The Best AM Provincial Radio Station sang 25th KBP Golden Dove Awards ini ang Action Radio Bacolod. Bukas na aton sini nga Facebook page pagya sa Action Radio Bacolod 684 nga pwede mabatian ang tanan nga news sa public affairs program via Facebook Live nga pwede nyo i-click, share, kag likes mga ka-action. Mayaraman kita sang YouTube, type mo lang directionradiobacolod.com.ph. Sa web naton bisita kamoto kay maka-monitor man, makabasa pa. Sa may mga Twitter account ray follow lang Action Radio Bacolod Official. Sa mga texters naton sa mga gabi, wala lang ko anay sang pamangkot. Kaya nga man, malawig-lawig nga diskusyon kag special presentation sa nagluntad nga trahedya diri sa syudad sa Bacolod today. Early in the morning, nabulabog kita sining tuman kang ngilidles kag grabe nga sunog nga nagluntad diri sa syudad sang Bacolod. Karon ni plastarta na isa-isa paano bala nagumpisa, ano ang investigation sang Bureau of Fire Protection, sino balang may salabton diri. Ang resulta sining sunog, 6 ang nagkalamatay. Aksyon!
Brian Morden sa Action Firing Line. Firing Line. Onboard na action, Brian Morden of the Nakita Tubtob las 9 tak na sining nga gabi, sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Ano ba lang dalag ko nga balita lokal nga taga naton sang pagtamod subong nga gabi. Sa nambal ko na i-plaster ta karon i-day-day ta kung paano nag-umpisa ang sunog nga nagluntad diri sa syudad sa Bacolod nga nagresulta sang kamatayon sang tag-iya mismo sining nasambit yang Haba Pension House. Upod ang Iloy, anak nga 12 anyos, yaya, ang iya sining nga cashier, plus ang isa ka posible kliyente sa sina nga pension house. Ang nagkalamatay naglabot sa 6 tanan, 2 ka babayi, 1 ka minor nga lalaki, kag 3 ka mga may edad na nga kalalakinhan. Action Radio. Kastar tanay karon kag iban pa nga balita, isa iya ka persona ang luyag kuntani nga maglumpat kainaman sang aga kadungan sining sunog nga ini dira sa flyover sang Magsungay Araneta. Mga kaksyon, di buenas lang kay nakitaan sang pila ka mga persona man kag ini ang naluwas. Ano ba lang rason anong sa likod sini nga naglumpat o kung gusto niya maglumpat, inaibaloon ta sa aton sini nga pagpangalagad. Sa iban nga balita, makaksyon diri iya sa lokal kaina, may ara sang ginpatigayon iyang programa sa Negros Occidental Police Provincial Office, mga kaksyon, o kon NOCPO. Ining inauguration sang chapel kag adoration man dira sa NOCPO, mga kaksyon. Samtang balita gikan sa probinsya, 25 milyones pesos nga development project sa resettlement site sa Kabankalan gin-turn over na sang gobyerno probinsyal. Samtang diri sa Bacolod sang Guniang Panglungsod, wala pa ginpaboran ang liwat nga pangabay sang simbahan nga tugutan nga magbaligya ang mga vendor sa Dalan Rizal sa Bacolod City. Haba Pension House, process pa ang business permit sa syudad. Pamangkoton tanay abig karon kon while on process ang ilang sining business permit sa sining tuig updated bala sila kada tuig way bala palso ini. Kabalo ka isa sa rason kon nga ang isa ka establishmento matawag naton nga hilway sa numan nga kadalag ko nga trahedya ka nga isini kon kumpleto ikaw sa business permit. Kay kon kumpleto ikaw sa papilis sa negosyo mo, tanan nga mga precautions, tanan nga mga kinahanglanon sa mga trahedya like sunog, may alarm ka dira, may emergency, anong mga ginapangita dira abi, para makabulig sa kaangay sini, ara ina na paidalom sa business permit nga ginakuha sang isa ka negosyo. Karon plus 30 na. Action Radio. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Antes kita dira magpalawod mga kaksyon, dali gid lang gamay gid lang niho no? Gamay gid lang sa national, kabalo ka sa national karon por tema ng binalbalanay sa inibalang SEA Games naton. Kay kabalo ka ang SEA Games mga kaksyon na himo nga kontrobersyal, hindi lang kahuluya diri sa Pilipinas, kundi kahuluya sa bugos nga pungsod kag bugos nga kalibutan. Kay karon mismo si Presidente Rodrigo Duterte nagpangita na sang ginatawag mga kompleto nga mga dokumento, tadlo nga pagtratar sa mga bisita matapos nga ginpakaon sang kikyam kag itlog ang mga atleta. Ay susko nga mga sitwasyon ini. Ang gasto sang Pilipinas 11 bilyones pesos, pero mga atleta ginpakaon kikyam kag itlog. Ang lain pagidi kay sa media center, aksyonan kita mo to. Ito ginhimo blayang antog sana daw kita mo ng ano tawag sana gani ibutang sa lamesa gani nga ano ta? Mantel ang aton nga Philippine flag blayan no. Kahuluya gid no. Ay ano nga sitwasyon niya sa pungsod Pilipinas? Kabalo ka mo kung sino nga pungko nga chairman sa Philippine Southeast Asian Games Organizing Committee. Amo iya si House Speaker Alan Peter Cayetano, nagabarakang gini siya subong ho. Pero lang tawablaw kahuluya, wala nasugat ang mga atleta sa iban nga pungsod, wala kasulod sa hotel, nagtinulog sa airport sa salog. Ang iban pinakaon sang kikyam kag itlog.
Oh, di nagkagtong 11 bilyones pesos ngayon ni. Baka nami hanuton sa mga gabi kay maunay tas buong sa sunog eh. Aksyon! Aksyon! Radio! Radio! Grabe, iya may mga food poisoning pa nga nagluntad sa mga atleta. Ano iniiyaman? Akig na si Presidente Rodrigo Duterte. Siya i-check na ini. Di nagkadto ang pundo. Gihuon dapat subong mas temprano nga wala pa nakaumpisa formal ining 30th Asian Games mga kaksyon. Oh, si Bongo Akigman, siya kay Tano, liyog lang ko ni Plastar, biko na, hindi nyo pangwa ni mga kikyam, kay itlog ini. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Kanamin itanirot sa dagi kay kanamit namit gining isyo pero pagkarunan ko ni or pabuwasan ko gini plastar ko niya. Ang dako man nga balita sa national ting wala man untat nga binalbalanay ni Vice President kag ang Malacanang parte sa pagpalaya sa yadra sa ICAD. Kay Celine preparado nga iplastar kuno sa publiko ang nahibalaan niya for 18 adlaw nga nagpungko ini siya bilang co-chairman sa ICAD. Siya may ibuyagyag ko. Ang balilaksyon hindi na lang pero kung gusto mo gid bahala kada imo na iya. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Las 7:05 mag-aksyon, Aksyon Radio Philippine Standard Time. Aksyon! Aksyon! Radio! Radio! Gin-slide ko lang to sa Manila ang minyo duwa kadalag ko nga balita sa Manila or sa national mismo nga senaryo mga kaksyon pero diri kita sa lokal. Ang istorya kay nasang aga, ang alas 4:30, aga pa na bulabog na ang syudad sang Bacolod bangod siring isa ka grabe iyang trahedya sa siring nga tuig kun sunog ang paghahambalan diri sa syudad sang Bacolod. Talipos puson pa naman ang ini nga mga binulan sang 2019 pero ginbilinan gid sa isa ka masakit nga pagbatsyag sa mga pamilya siring mga nagkalamatay. Unang report nga nabaton sa Aksyon Radio, may sunog nga nagluntad sa area sang Gonzaga Street sa corner mismo sang Locsin. Magabal kita Locsin mo ning way diri samon man pakadto padulong dito sa may area sang downtown sa Bacolod. Kung nagalagaw ka di sa Bacolod makaksyon ang ining Gonzaga Street tadlungon mo ni siya halin ka sa Lacson. Ang lapos niya sini amo ning rotonda dira sa Bacolod City Public Plaza kag going man didto sa pinaka-heart sang Bacolod nga kilala dirang Gaisano lang ang main mga kaksyon. So diri kita sa may Gonzaga Street mga kaksyon agluntad ining sunog kaina sang aga mga alas 4:30. Correct, Action Ang Boy. initial nga report inisyala nga nagumpisa ang sunog sa idalom mismo sining building nga ang dalom dira may mga kalan-an may ara sang ginatawag nato na hallway dira ang receiving sa mga bisita pasaka sa second floor nga dito may ara sang ginatawag nga front desk mga kaksyon. So dira nagumpisa allegedly may mga motorsiklo nga naka-standby dira nagumpisa ang kalayo kag sumaka ini sa second floor kag wala na napunggan pa sang mga ginatawag naton naka-star mismo or nagatulong sa sina ka mga tinion dira sa nasambit iya nga building mga kaksyon. Anyway, sa little background sining building gintukod ini 1965 ginapanag-iyahan sang pamilya Bascon. 1965 nga gintukod ini kag pagkatapos ginkilala ini nga Bascon Hotel. Ginpanagyahan sang pamilya Bascon kag mas kilala diri amo si Dodong Bascon. Sa sulod sang 40 dias o kon 40 katuig gipuyatan nila ini bilang Bascon Hotel kag kilala ini sa syudad sa Bacolod kag Negros Occidental. Medyo na dula na lang ini siya sang umulhot na diri ang dalagko kag mga mas galante pagidya nga mga hotel sa siring nga mga tinion. 2005 mga kaksyon sa ginigin salo sa bago nga management nga amo ni ang Haba Pension House.
So ginimo gikan sa hotel ginpapanaog sa pension house. Ilain gid man kon paminsaron mo hotel pension house lain ang presyo aksyonan di bala? Hotel do ka bugga gid pamatian, pension house do ka middle class lang abi, no? Kung magambal ka naman nga lodging house ati kon ni tatatlo lang na yak oras na ya. Pinigad do pag ginaya sa mga tatlo mo lodging house, pension house, hotel. Ano mo sila abi, no? So middle class ko hindi makatulog dira mga kaksyon. Now, pag middle class ka, sang presyo sa pension house, damo iya sang pwede makatulog dira kay globahado siya kung ikumpara sa hotel. So, amo rin ang sitwasyon sinang nasambit niya nga Haba Hotel. Suliton ko, ining Bascon Hotel before, amo rin ginasayuhan, madumduman yung Negros Lazarus before, Negros Occidental, Negros Lazarus nga mga players na to basketball sa Metropolitan Basketball Association o NBA nga gin-organized before nga naging kwentuhan ang lain-lain nga mga probinsya sa basketball kag kung magambal kita Negros Lazarus bao grabe nga ton sini nga pag yaob sini sa ila kiti lipay kita kilalang Negros sa basketball kada kadto sa mga players so na din ang Ferials, Hugnatan, sunod taga-bata ganing napirdi sa pagkakagawad. Yes, Action Boy, Batog, amo na, Mawi-Wilar, Tanjak Tanuan, dira na sila nag-standby sa Bascon Hotel. Kaya Dodong Bascon, isa sa mga nag-auyat sa Negros Lazarus. Now, ano na yung gamay nga background natin? 2005, ini ang gin sa lo sang Haba Pension House na or Haba Management, gitawag nila nga Haba Pension House. So nagabaton yapon sa mga sa sino lang gusto nga magtulog dira. Ang sitwasyon dira pwede ka overnight, pwede ka 1 week abi gusto mo, pero may nagatulog gida yang nga binulan, meaning ko ginimo nagibray nga boarding house. Inang nasambit yan nga Haba Pension House mga kaksyon. Now, magluwas silang mga nag-ilistar dira ng mga kliyente nila, customer nila. Ang tag-iya mismo dira nagatulog. Kada niya sila nga Iloy, anak niya, ang asawa niya sila ato sa gwa sang tungsod mga kaksyon. So, amo nang gamay nga background. Kaya na, sa kagahon, sa rapal na may ara sa motorsiklo sa dalom. Allegedly, una nga nakitaan nga nagsiga kag naghatag, nagkalayo, amo ning motorsiklo, inasuno sa mga saksi. Pero dito mag-rely dira. Kaya may kaugalingon nga investigation karon ng Bureau of Fire Protection that kaina hindi pa mapalayag ni Sir Boboy Plotenia hindi ara pa sa kasagsagan nga ti sakop pakatama sila. 4:30 sa nag-umpisa ang kalayo, umigwal ini, swerte kadamo ang mga tao nga tulong sa sumabaw. Hindi pa natin masigurado kung pila gibla ang nagkatulog kay suno sa mga report may ara iya sang 40, may ra sa mga sobra 30 ang nagkatulog dira sa nga natabok ining sunog. Nga adamo kliyente ini tupad abi ini siya sa mga establishmento dira nga mga negosyo tanan damo ahinte kalabanan da ahinte nagatulog. Magluwas mag-aksyon sa mga Pinoy may ara sa nagatulog dira nga Australiano mga kaksyon. Ang Australiano kay na 75 years old siyang una nga naluwas nasuffocate ini siya pero nahingagaw dala sa ospital. Pero ti kinatalabangan man to kainan siyang pinakauna nga ginkuha nga nakit-an sang Bureau of Fire Protection nga mabuhi pa siya iya. So pagkatapos sa mga 5 ka oras nga sunog gindeklara ini nga fire out mga alas 9 ini diyaman mo no? So lawig lang nga sunog dito na nagbulaga sa mga otoridad sa BFP Magaksyon ang anom tanan nga mga nagkalamatay. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Ining anom mga kaksyon, isa sa anom nasunog, nakaagom sang burn degree gidya ang isa sa anom. Ang 5 diri, sunog niya sa report sang Bureau of Fire Protection, napatay hindi sa sunog o kung hindi kay nasunog ang lawas nila, napatay bangod sa suffocation. Kining tawag naton balang hindi nakaginhawa bangod sang tuman nga aso nga yara sa sulod sa sida nga edipisyo kon building mismo. Nabudlayan sila magwa of course. Hindi na ito ma-recognize kung may ara bala sang fire exit ang lugar. Pero sa nagsulod ko to sa second floor kaina sa likod sining Haba Pension House may building pagito nga lain. May ara man to sang fire exit sa likod pero
Sa nakitaan ko, wala yun to magamit nila para makapalagyo sila posible. Guro, daw wa ay gigamit fire exit mo. Kay firewall ang sa likod. Ang sa atubang naman, pinaka-front sining nasabit nga building, may mga fire exit sila. In fact, may mga na-interview kita kay na nga mga Bisaya. Di ko na pamangkot kung taga-diin ato sila. 4 o 5 sila, 4 ka lalaki, 1 ka babae. Nag-agi sila sa bintana kag maglumpat mga kaksyon ng lubaybay sa kilid sa building para makapalagyo kag hindi magkalamatay sini nga sunog. Action! Action! Radio! Radio! May ara sa mga 3 ka babae kanina nga nakaluwas man nga nagakatulog dira kay nakapalagyo sila. May ara sang pila pagidto nga nagkalapilasan nga sa diin ini ang nabuligan sang taga Bureau of Fire Protection mismo kag mga volunteers naton diri. Ang building kita naton may kabudlayan, no? Ang Bureau of Fire Protection. Bangod sa isa makita nyo daw sa video naton sa Facebook page naton. Ang disenyo sa silinga building medyo may kahirapan kung gusto mo maglumpat ka, daw mabudlayan ka. Kung may sunog nga hindi ka na makagwa, daw mabudlayan ikaw, but ina sa kaugalingon kung paglantaw, ina depende. That's why nga kinanglan naton business permit kay ma-check ina sang Bureau of Fire Protection kung ang ila lang ang disenyo sa building nila ginatawag naton abi problematic, abi sang kaangay sining emerhensya. Pero sa pila na kadekada, duway man gin question maybe okay niya disenyo niya. O galing siguro pangod sa ginatawag naton nga inang kakugmat, kalisang, kakulba, kag kung ano nang himuon mo nga ka sa sulod sa building, why ka na makadumdom nga may fire exit galiya ang building nga ini. Action! Action! Radio! Radio! Amo nang senaryo kay na mga kaksyonti ang halin sa second floor hasta sa ika-4 nga andana, halos ubos-ubos nga nagkalasunog. May porsyon nga nagkalabilin, pero kabalo ka ining building sa sagwa, tahom, turukon, simentado. Pero kung sudlon mo construction made by sa mga light materials kalabanan sa sulod. Amo nakakanamit gid sang kaon sang kalayo kaina. Nga wala kagwa ining nasambit ya nga mga nagkalamatay. Bangod ang kalayo nag-umpisa mismo dira sa pinaka main nga alagyan sang nga exit kag entrance sining nasambit nga building. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. So para man ang senaryo kaina nga aton sining hibaluan mga kaksyon sa natabo ining sunog sa area sang Gonzaga diri sa Bacolod. Now, may mga names ng aton sining nga patrol sining matinion nga kompleto abi. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Okay, ako na yung sitwasyon kay na may mga ngalan actually kita initially pero kulo kompleto nga ngalan. We have action John Diaz, try naton nga malambot sa materiyon. I-check naton kung kumusta ng area. Pagkatapos ang halin sa aga, tugtog sila nga mga tiniyon, kung kumusta ang nasambit niya ka building, anong natabo na, anong panibago nga update sini. Okay, destroyed na ni ang okay, building sige, sa karon i-check di naton. na matawag na lang Sige, may tapna pasensya gid sa aton sa mga viewers sa Facebook naton. Gadamo na sila gadamo kung tani may arap kuno although medyo nga sa kagako piyak may diri nga sound part sa may background. Pasensya gid yung PC sila iposa. Kay di naton that's why nga medyo may makapalapit-lapit diferensya ang gamay host kanugo yakag no. ang tubig Sige. dito sa pinakababaw Pero dito thank you gid sa Panalgan. gihapon nga pag-subscribe However, gid dira dili naman at niya isar sa nga ni piyak. ara sang gamay nga kwan diferensya ano. Siyempre, Sige, salamat gid no. kataas Thank you kayo gid sa no. building ang Salamat gid dira bugas sa ang inyo host feedback. nila mula na action ang mga Okay, action. sige. Kaya this time ko na itong Kataas, patrol di direction pagudlayan John sila Diaz. nga Kay magpagbuga ginpanggaduan action dito John sa ang baba, pagudlay pa daan, kay kanamo pa sa funeral mga wiring. parlors. Diri Kaya sa dito lugar, pinangdala kanamo ining kayo, mga nagkalamatay, mga wires, kaksyon. ang sinekos, ang I telepono, understand ang sari-sari lang. apat Pag may poste, hindi siguro ganito. ara sa St. Most Peter. no? probably, tibran Ang out, yun ang isa whole ara area sa sa Loksin. Abi, kag ang isa ato Gonzaga. sa syudad sang Bago. So, kung kompletohon tani karon with action na John Diaz Abi sa sining nga materiyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Action John, may gabi. May intervention
Action Bright, kag sa itong tanan nga mga kaaksyon, napato sa gihapon live kita diri nag-report sa may Dalan Gonzaga, sa tubang kita mismo diri, no? Sa Haba Pension House Action Bright. Ang sa ito ni Patpat sa mga kaaksyon, ang mga pila naton ka mga natipon nga mga informasyon, ang alan sila mga persona nga nagkalamatay, abi sa naguntad nga sunog kay ina Action Mar. Ang lugar diri, sa gihapon, may pila pa diri ka mga buka-buka nga mga semento posible ini gikan diri sa sulod mismo sa building Action Mar. Ngari man diri pila ka bang gipang kakas bala nga mga aluminum bars sa makabig Action Mar. Action Right gikan diri sa tubang gid mismo entrante gid babi makabig sang amo sini nga pension house. May duha pa diri ka mga fire truck ang ari diri sini nga gabi. Amo sila nag-finalize or nag-secure gid yung mismo sa area. And then may duwa, no? Ang isa gri bago lang nagamamat na halin, buti rin isa lagi ring ang nagapabilin sila nga kagabihon. Action dyan. Right? Adalagid lang kay mga ita pasensya gamay sa mga viewers naton. Anyways, thank you. Naka back to normal na kita action hands. Actionan okay na aton sini nga FB live. I'm sorry gid sa gikan sa aton diri pero right now okay na. Now go ahead action dyan. Yes, Action Brian, no? At gihapon diri sa lugar gid mismo sini nga mga tuyon. Ang pila dito ka magipakakas ng mga aluminum bars gikan dira gid sa sentro kung sa di nasunog abi diring bila ka mga hulot Action Brian gagin pagkakas kay sang City Disaster Risk Reduction Management Office ginbutang diri nila sa entrance bala atong una bala nga lugar kay gusto nila nagdako gid ang kalayo diri nila ginpang tabon para malambatan diring area wala labot abi sa pila ka mga fire lane nga ginpang plasta diri ka mga taga BFP may gindugang pagid sila para hindi ka penetrate sulod ang pila grabe ka mga persona nga luyag magsulod Action Brian sa lugar. Ang sini nga matinion dulom diri no galigom ang dulom diri sa palibot sang sa Dalan Gonzaga except na lamang sa tabok nga area. Kaya ang diri lang gidamang sa linyada sang Haba Pension House sa Death Marketing diri sa Bacolod La Filipina Trading Corporation. Diri lang gid Action Brian ang ginpatay ang linya sa kuryente pero ang tabokya is may suga, no? Hapon-hapon actually kagin balik sa normal ang traffic kagin paagyan diri sa mga motorista ang lugar Action Brian. Ginpadulungan naton ang pila ka mga funeraria. Gin-check naton adi ang ngalan sining mga persona nga nagkalamatay. Anom sila tanan. Apat diri identified nga sang of course sa mga himatagi nila mismo. Ang apat Action Brian especially yara dira abi sa side sang Tagiya sini nga Haba Pension House nga napatay man mismo sa nagunta diri naman nga insidente. Ara dira sila sa may St. Peter Memorial Homes o Funeral Homes man sa may Barangay Elhis diri sa sulad sang Bacolod. Ang duwa ang isa yari diri sa may Abi Funeral Homes ang isa naman Action Brian at dito sa may RS Funeral Home sa sulad sang Bago. Paano naglabot dira sa sulad sang Bago? Ano tabok Action Brian man kaina diragin diretso ya una gid sa may area sang Abi Funeral Home ining bangkay sang duha ka mga persona nga wala pa nakilalaan. Apang pag-abot mga around 2 p.m. as alleged dira sa pila nila ka mga personnel iniging kwa sang RS Funeral Home sang sulad sang Bago. Ang problema kay ti ang nakuha gid lamang nila nga ngalan is Arnold. Pero diri sa Radyo Bacolod ang aton information is si Arnold Filomeno ang apelyido Action Brian. Yes, kay na-interview ta na Action dyan. Kay na kita mismo na ko na-interview sa mga anak nila nga nagpadulong dito Action dyan. Cashier ini siya. Yes, siya nang ginagakabi bilang cashier receptionist sa Haba Pension House. Ang ikasubong siya to sa RS Funeral Home sa Bago. Ang iban rin nga ba nga napatay, ang tag-iya kilala kay Christopher Haba. Christopher Haba, 36 years old rin nakabutang sa iya, Action Brian. Bata pa, no? Magdalena Haba, 70 anyos, 70 years old. Ari man diri si Annalyn Dacalio. Annalyn Dacalio, 45 years old, Action Brian. Kag ining pulo, lakatoy nga bata, diri nga si Miggy. Check natin ang last name, gina mismo para clear. Pero si Miggy Haba, Action Brian, 10 years old ini siya. So all in all, anom ang fatality o konpatay gid sa guntag diri naman nga sunog. May apat diri nga ginabulong sa ospital. Ang ginabulong sa isa ka pribadong ospital sa norte nga paabahing sang sulad sang Bacolod. Kagang information diri yara sa intensive care unit sa gyapon nga unconscious ining si Paul
Codognato. Aha. Paul Codognato, Aksambray. Ining si Paula mo ni siya ang Australiano, action dyan, may asawa, ini siya kay nga nagahilibion dito sa Dalom, may bata, ini sila nga nga pulo palang kabulan. Pero Yes. mga 5 na sila katuig nga naga-live-in, bala mo? Aha. Yes, Aksambray, no? Mhm. Ara na sa ginabulong sa isa ka pribadong ospital sa norte nga bahin sang Surad. Mhm. Ang duwa pa ka mga persona doon nabudlayan bala sa ilang pagginawa, no? Difficulty of breathing nga ginatawag or DOB. Amo sa Ray Bayona kag Janine Pipito. Daan sila gabulong niya naman diri sa isa ka ospital sa barangay Takuling, Aksambray. Ang isa sini abolson ang iya diring masakit diri sa kinabulong sa may Corazon Luxil Monterribano Memorial Regional Hospital. Aha. Yung kilala naman ni siya kay Romeo Omnos. Mhm. Romeo Omnos Aksambray, no? Amo ng iyang ngalan. Bali, ang inisado din natin ng information, wala labot diri sa may Hava Pension House. Ining building nga 4-story mixed type of occupancy. May pila diri ka mga occupant. Magsiling ka occupant nagatiner abi, nagabaligya man diri may mga negosyo man nga ila, Aha. kag iban pagid abi, no? Amo ining State Motors Parts and Company Incorporated. Yari ini Aksambray sa may ground floor. Ang ikaduwa ang polyester upholstery na yara manahamtang sa ground floor tupad gid mismo sang entrance pasulod ka sa second floor sa babaw sa may haba, no? Ari man diring kusina do kalan-an ini sa Aksambray, Aha. ground floor man diri gid sa mismo managuntad ang sunog. Jimmy's Gym. Ang Jimmy's Gym yara ini sa second floor, no? Tupad yan diri ang D-Zone Dental Clinic, ang Arca Review Center nga yara sa third floor, kag ang Sumi Bags and Plates nga yara naman sa ground floor. Aha. Ang information diri naton nga nabato na interview naton kay nang isa ka personnel sang D-Zone Dental Clinic, basa lang to yang sulod sang ila gali diri nga klinika. I see. Partially damaged lang. Lakip man ang Arca Review Center nga partially damaged man Akson Brian. Aha. So, amo na ang sitwasyon diri, yun pang kakasakay na diri sa may railings o kanang mga aluminum railings diri. Kay para kung mag-investigate sila, ang kuryente bala hindi diri magkarautod ang Aksambray, no? Kag safe man abi ang magsaka. Ang estimated damage, diri information nga to nga nabaton na nagdangat man sa 5 milyones ka pesos ang Aksambray, no? Aha. Dako-dako man ini siya. Ang time of fire started mga alas 4:35 siyang aga. Aha. Time of fire out nga gina-official nila nga record is 9:10 siyang aga man Aksambray. Patangat o kung ipabatak abi sa third alarm ang sunog nga naguntad kay nagilamang sang kaagahon Aksambray. Kaya mo itong may mga information, makita na batong gina sa lugar mo, nabing kung paano, diri nag-umpisa ang sunog sa Dalom, diri, may mga motor, di Aksambray. Yes. Diri na ginaimbestigahan pa sa atod nga mga kapulisan, kilakitan ang Bureau of Fire Protection Bacolod, kung anong kamaturan sina, no? Kaya may pila ka may informasyon nga, may mga kinawatay nga natabo, something like that, pero hindi pa ma-confirm sa gyapon, kaya ginakuhaan pa natin sa confirmation coming from the PNP. Aha. Kaya actually sila nga po nagpadulong diri sa area, si Bacolod City Police Office Director, Colonel Henry Benyas Aksambray, no? Nagbisita din siya, nag-check din sa sulod, yung sulod yung matong area, gid mismo, kag kung anong sitwasyon na dira sila yung mga atin ni On Aksambray. May mga allegations pa kay naganexon dyan nga nasagap naton dito sa area nga kuno may ara ini as ako na allegation action dyan na klaruhon naton nga mayara sang duha ka tawo nga luyag magkawat sa motorsiklo o galing nabudlayan sila may ginsunog kuno sila nga helmet action dyan pero ini halin ini sa mga nagalantaw kag mga saksi dito pasapasang istorya bila pero kabay pa nga hindi pag i-discount ini sa aton nga BFP ang investigation. Actually, Aksambray, pag-abot yung tingin na mangkot man ko, ilapin ni ibang nga version is tatlo, may version nga duwa, no? Aha. Nga mo na nga din yung tuyo, gid man sila, masakto na yung mga balak Aksambray information, man nga nabaton, man doon pareho, masakto kayo na. Aha. Sa pag-abot rin, bako no may nagtuyo, taning nga magkawat gid man, sa duwa ka mga motor. Pero Action ina dyan? investigation. Action dyan, klaruhon ta lang 5 million or 8 million? Ang akon info subong is 5 million pa lang. Aha. Galing Pero kiti, hindi pagin man naton ma-fix ini kiti, way pagin man matapos-tapos sa kadako bala sang sunog action dyan, ano? Gani man, wala pa man gid nila pag Aksambray nga nasulod ang area. Basta may ban pag ito lang nakatago. Pero Aha. kung na posible, basi dra ka range, critical.
isa na sa dangkang pension house. Yes, no? yes, aha. Kasi dugay-dugay naman sa dumakabi ganito antique man lang ang pension house eh. mhm. Wala pa ko na bata, sumbay, ari na ni Kunomong. Ado, gay 1965 gin tukod inay ang pag-construction na abi, pero butan tabi mga 1 year nga trabaho tapos ginuyatan ng Bascon Hotel and before pagkatapos na 40 years nga ng Bascon Hotel ina siya mo sa lawig-lawig na gidman. Dahil tigway at sa pagkak sumbay, wala pa ko na bata. Gali, Amo gid kita. Ari gali yung haba niyo. Di ba? Amo na, no, ang ginaobra di subong, nagplapapinergi din sila sa taga Bacolod Traffic Authority Office ng personnel. Maging plastar man dari nga mga kapulisan ang Bacolod City Police Office. Maging patiner man dari nga isa ka fire truck ang Bureau of Fire Protection Bacolod. Kaya anytime, kung ano ka matabo ni iba, si buwas sa aga naman balikan na nila kapag patigayon sila sa mas maid-ed nga investigasyon aksyon, Brian. Okay. So, muna pinakadigang sitwasyon sa area natin ginakamtangan sa tubang sa Haba Pension House sa Dalan Gonzaga, sulad sa Bacolod Karangid lamang ngagabi. Rekta dari sa Baton, ang tagibot sa Bacolod Action, John Diaz, una sa Baton sa Aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Daghang salamat Aksyon John Diaz si Sir Vargas, no? John Diaz sa patrol nga nagbalikid sa area kag gin-check kung anong senaryo or situation sining building pagkatapos nga nasunog kinasangaga. So suliton talang ang nagkalamatay diri anom, duha ka babaye ag 4 ka lalaki, include na diri ang napulo ka tuig nga edad sang isa ka bata mismo sang tagya. Ang alan sang tagya diri sang Haba Pension House amoya si Francis Haba, 36 years old. Ang iya sini nga anak nga napulo katuig nga si Miguel. Ang iya sini nga Iloy nga si Magdalene or kon Magdalena Abe, 70 anyos. Ang yaya kag isa iya ka front desk nga mo ni si Arnold Filomeno kag ang isa ka wala pa nakilala. Amo na nagkalamatay mga aksyonan sa sini iyang sunog. Online sa firing line. Sa aton nga linya, we have Executive Assistant Jo Marie Vargas ang Bacolod City. Sir, good evening. Hello, Brian, ng gabi. Salamat sa time, sir. Sinimat tiniyon. So far, sir, kay nasa nga medyo may kapagid sa kulo kompleto ka detalye. But tonight, na-plastar naman namon tanan-tanan kung ano mga senaryo. Kumusta, sir, sa inyo diyan nga pag-investigate malabi sa pag-check nyo man sa senaryo kay na, sir? Well, actually, Brian, makakuha na mo ni Boss kasi si Mayor din kaya na before sa mag-lupad. Actually, on the way sa Bacolod, nagtawag sa akon nga ma-meet kami Boss, mag-create sa what listen daw task force, no? Kaya ang lantaw na mo ng amon sini, all the observations will be discussed Boss during the meeting. Kaya himuon na mo sini, ang hindi na maliwat sa subong sini nga klase sing sitwasyon sa sudad sa Bacolod. So, hindi kami subong sini, hindi ako mag-speculate o kung mag-assume nga ang atong building nga to, ang balkon, o ang Jabas. May mga kapaltahan nga kakulangan na bali sa ilang mga safety o fire suppression equipment sa ilang lugar, Brian. Sir, sa imo abi sir nga sa imo abi nga pagplastar ang isa ka building like sining Hava Pension House dapat kompleto gini sprinkler, alarm, emergency alarm. Ano pa gid ang na-need gani dira kung sunog ang kinanglanon gani, sir? Sa mga signage, mga exit siya, fire exit niya, fire exit niya, mga signage niya, exit going na bla. Kompleto. Nasa actually, break ko, sa ulado ko ng building, kaya kagi ko daw bras, minsan sa hotel pa na mo. Ay, galing so, ang building, may ground floor, may mezzanine, may second floor rooms na, third floor rooms, ang fourth floor na daw function room la, So, amo na siyang sitwasyon dira. So, ang danan lang ginabi kag elevators tunga gamay pa sa likod di amo na kusina do sa likod. So actually amo na ang posible ang hindi lang ko magkuan but asing pasi kung wipe na kay pag-obra sa na ba ang ilang building sobra na 40 anyos mo alapit siguro 50 ay mga 50 years old na siya. Ito sa una nga chimpos ang ara ko nag-obra ya aga park sa Gonzaga nga Central Market kalisa pa mo. Ay gali 1965 ko mo. That old. Mga 60s no, mid 60s. So, ang
may posibilidad nga way pa na ay madala sa una singlay sa bago nga building code kag fire code. Yes. So again, ayo posible na sila sing bago nga fire code na. So amo na ilang taon na mo ba ang aktual nga sitwasyon sa ating haba pensyon. Pero ang litang picture subong sa sinang building, may mga renovations ang nga natabo sila sir kay sa iba paglantaw. May pagbag-o na da. At kay ning sa yan ang ilab na coffee shop na kasi una low dining area na siya mo kagang sa piyak na di amo na dang lobby bitaw mag-check-in ka dara ka ma-check-in layo na kita kayo kasi halos pa ka na hindi ka na gani kage so nakatawhay na naman sulugan ay mo being lobby sa hotel tapos may dining area sa dalom amo man na so nang old nga design sa Bascon Hotel mo. Anyway, sige, amo na. Sir, so subong daw, even though nga may ara sa mga initials, nga mga investigation ng BFP, pero kamo dira, sir, may task force kamo nga magatutok lang gid sini, no? Daw mo na himuon niya? Buwas actually, ang tanan nga inputs ni Major Putinya ang sa amon sa rescue group, ang responding team, ang City Health, depende ni sa amon nga kagang police, no? Upod ni sa task force, mamit kami pa din ng taon ng himuon sa syudad. Nanong para way na siya mapatabot sa palibot ng pareho sining nga klases ng sitwasyon sa Bacolod. Magambal kita pension house, mga hotel, mga ano pang ibang ginatawag naton diri, mga pension houses, mga iban mga indri abi, may amo sini tabo subong sir anom patay after sini mas mas stricto nyo na sir nga i-check ang mga hotels naton diri, mga pension houses abi sa amo sini nga situation kiti damo permi mga bisita nila. Actually, Brian, may plano kayo mga meetings ng safety officers ng talang hotel sa Bacolod mo. Kunya tani party sa Linog, no? Kasi upod ko lang party sa Sunog siguro. Kasi isa pag-treat ka bala sing foreigner, tatong may foreigner ka taging dala sa hospital kaya nato isa ka Australian. So, nagtawag pa sa amo na Australian Embassy to confirm sino ni siya, pila edad siya ni, para amo na isa ka concern dapat isa ka LGU. Nga may hotels, nga may mga turista. Hindi mo sila dalon, ako ni kaso may evacuate. Amo ng tanan, so makonsider ni boss ang madala sila ng tourism area na to, Euro. Ito masulod na ng Bureau, Department of Foreign Affairs mo. Kagaya immigration, no? Daw galapad, abining kwan kung may mga turista ka na, but meanwhile lang amo niya, focus ka na niya sa sitwasyon sa syudad, pati sa hotels. Ang ilang safety fire suppression equipment nila, ilang safety nest sa bising building. Ang integrity sa building mismo, Brian. I see. Sir, kamagamba, nag-mention ka kayo na nga may mga fire safety code before nga daw hindi nagsanto na sa sining bag-o iya. So kung nag-a-apply sang renewal sang business permit, tuway ina ginapa-renovate nga ti lain ang business lain na subungaton sining fire safety code, pwede nyo i-check daw mo sining situation, sir? Actually, ang sistema sa dada, kung magpa-renew ka, until ka matagaan si permit nga renewal mo, inspeksyon na mo. Yes, oo. Kung why ka kapasarin, hindi na magtagaan sa occupancy permit o permit to operate ang isa ka establishment. So, amo na ang procedure dira, no? Ang problema, iba naman galing niya, galiwat ang launching establishment, bagong tagiya, common lang, so why hindi makusa na mag-speculate nga muna, no? Lantaw na muna boss muna, no, sistema. I see. Okay, may naghahambal di gani. Siya, siguro, Action Brian, need naton nga mga hotels naton, pension house naton, duwa ang alagyan, may exit kag entrance nga separate. Like natabo kay na, isa lang gidalagyan nila, entrance kag exit, wag isla ibandang pan. Actually, may ara na sa all designs in building da sa Bascon. May ara na da exit sa likod, actually. May ara gina sa dalaya, tumangan, may ara da exit sa likod, may ara mo na da. Kaya isa problema naton ng isa sa aton tungod sa aton pagka-security. Nadula na may isa na ang safety net sa masin tao. Ginawa mo na sirado lang balay mo. Kawatan. Kung masunog liway ka nagwan. Puro na baral. Puro na baral. Hindi ka sunod ng kawatan. So kung masunog, hindi ka magkagwa. Amo na ang sistema. I see. So amo nang i-consider naton nga procedure mo naton para sa siyudad siguro. I see. Sir, last na lang gid, no? Why pagid sa initial si Sir Plotenya nakahaboy da simo kung anong initial investigation nila? Bisa initial gid lang. Wala pa, no? Buwas kini. Ang amon plano, si kanya ni Samon pa sa meeting, upod ka mayor, Ang pag-upod pag-ubra na sa Mexico border, pag-ubra na kami na report, anong observation, din ang solutions, o anong game plan namon to improve sang safety sa syudad sa Bacolod. Sige ba, mga pag-check, sir, aside from Hava Hotel, formerly Bascon Hotel,
may mga old batading nga mga pension houses abi nga makonsider naton nga dangerous di sa nagtabo kay na di same abi sir nga pwede naton i-advise ila to renovate da sa panibago sa mga estilo abi. Actually, ang tanan ng report ba yung nambal mo, rata sa Bureau Fire. Tanang every year, inspection sila mo. Kagaway, nagkakuan pating tarantang eskulahan. Way na kulang ang Bureau Fire, sing tag niya mo ni kulang mo, electrical mo, i-repair mo, butang ka mo. Meron na, pero may checklist na bray mo. Okay. So, dapat siya i-fulfill mo na siya antes ka marinyong imo permit. Okay. Anyway, sige boss, maki-update ako sa ibo kami sir sa inyo dira sir kadong matabo sa inyong meeting and ako kompleto abi nga detalye angot sining sunog. Sir, panugyan mo again sa mga ga-check-in abi sa hotel, pension house, sa mga room boys dira o kung mga tag-iya, kung ano mga precautions sa dapat himuon nila like this abi sir? Actually, break ko ni sipon, tigit ang kada hotel ba, may arara na card, galing sa ngaton man yung guest mo niya, may namagay sa vaccine card ba, may arara na siya mo, ari ng kwarto mo, din ka makadto ko in case of emergency, ambot ka kalupar ka na, Brian, no? Sa front desk, may arara na sa latay in case of emergency, amo na yung mo, anong din ka makadto. May arara na siya, break card sa puntahan mo, sa puntahan mo na, magsulod ka na sa kwarto, may arara na siya, low safety tips na in case of emergency, amo ni katuan mo, may arado na exit sign, mo na exit area ni mo. Amo na common, no? Ipa-check na mo na, basi amo nang wala kulang, amo nang kulang sa mga establishments natin. Okay, mismo ganing cashier nila daw, isa pa to sa napatay sa anom, sir? Atong lalaki, isa ka sa front desk ang lalaki. Sige. With that, Sir Vargas, sir, good evening. Thank you so much. Mabuhay ka, sir. Thank you, sir. Sige, bye. Thank you. Yes, sir. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sige, ang ining sunog nga nagluntad diri sa aton, si Sir Plotin, yabi dai ko testingan to kung available lang yan sa nga number abi. Pasunuron ta na lang ni, no? Alas 7:40 Action Radio Philippine Standard Time para matapos sa ning istorya parte sunog nga ini mga kaksyon. Bangod sini nga sunog, madamo posible sa matukiban diri ang aton sini nga mga otoridad sa mga hotel, sa mga pension houses kang iban diri do gid ga comply bla ti on process kunong business permit sini pro-check pa nato nini. Di magambal kita nga on process gani, meaning way pagin matapos-tapos, so paano hindi na pwede maka-check pa ang Bureau of Fire Protection kung kumusta ang inyo nga building, dira kinanglan nato ng fire distinguisher ginatawag ang smoke alarm. Kung ano pa nga mga alarm to inform sa mga kliyente kag sa mga guest dira nga may trahedya nga nagakatabo nearby o kon sa sulod mismo sining nasambit iyang edipisyo. Kinatanan na kinanglano naton ini mo, no? Kinanglano naton ini ilabi na gid nga like for example sa mga bisita to nga isa to patay, hindi ka taga dira mo. So meaning manul ka kundi ang alagyan magpalagyo, manul ka inosente ka kundi dapit ang pwede ka mag-aging fire exit abi. So muna nga kinanglan kumpletohon kag sa front desk pa lang mismo may kumpleto naman dapat nga may kumpleto naman dan nga mga information nga i-provide mo, no, sa imo sini mga bisita dira. Kag kung ikaw mismo nga pangayaw nga nagtulog kasi sa ka-hotel, sa ka-building, mamasabasa ang dapat action hands, no? Pag sulod mo sa building kung pangayaw ka, anong ila mga fire safety diri man, anong ila sining earthquake procedure diri himuon type in case giman matabong ari kita din nagapiyong matataslod nga building ini. Mamasabasa ka na din ang fire exit nyo di ma'am, sir. Din ta pwede, sir, kung tanan na lang, no? Ipamangkuton mo, kiti, hindi, maginamalamutan isa ka oras, abi. Pero galing, ini nagkalamatay, ganyo, unay na day. Dira na ganyan nagatulog, So galing kiti, amo na, trahedya, daw panahon, gidla. Dira na sila sunado, na nila tanan-tanan nga mga palibot sa ila sila nga building dira, pero sila nagkalaunay, because nga ang kalayo nagumpisa, mismo sa exit kag entrance sang ilang building. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sige, alang-alang aton sa nga Bureau of Fire Protection but kompleto naman kita sa mga initials with Action John Diaz ni Gabi kagalin pa kaina sang aga. Pabati ko lang gamay ang amon mga interviews kaina aring asawa sang kano ang Australiano rather nga interview naman kaina while waiting ini siya nga suno sa iya ang yakunong live-in partner, ara nagtulog. Kaya dira na siya gatiner kung ari sa Bacolod, nakasiparar sila. Siya sa boarding house upon sa bata niya sa tikabalogin siya nga dira na sunog. Pero kung kuan man siya doon, di sigurado nga ara da. Pero sa pagka-intindi niya, nga doon ara, gida.
Oh, do mahibi siya doon, di mahibi. Mega chicken, dasa nga kano. Kano? Okay, tapos, ano mo ng kano? Siya ang tatay sa bata ko. Tatay, in short, live-in partner mo. Ah, okay. So, ang bata yan din. Kani wala kami nakatulog. Ang bata rin sa mong dala mo. Oo, harap sa boarding house. Pero yeah. kano, naaragi sa mabaw sa mong. Pero hindi lang ko sigurado kung dire siya kay kisaga puli siya sa tabaw. Pero sure ko yan nga sige chicken. Pero sige, chicken. Nag-harap sa mga gamit. Susunod. So, na-contact mo sa this morning. Nakunta ko pero sige lang ring yung cellphone. Why nag-isaga sa bus, Abi? Wala. Oo. Garing lang. Anong last nyo nga istorya na yun eh? Kagapon. Sagapon. Anong ambal niya po no? Hindi, nangamustalan ko si Yaya. Kaya basta ka-duty ko. Wala ko nagkakatasi. Basta temprano ako duty. Aga. So, hindi ka na pwede katulog, ya? Oo, dira na sa firm may katulog. Oh, so kagabi, why na ako mga istorya na eh? Why? Why? So, medyo nag-expect ka nga ara sa babaw gidang subong. Kapangabay lang nga tani, wala. Wala, oo, kapangamuyo ikaw, no? Pero di mo siya makontak na, ano nga about niya, about na, dinagit. Eh, bata mo subong din. Kaya sa boarding house, yung palayogang, walang kumiga. Oh, I see, okay. Ano ba, pilang edad sining sa mga living 75 partner? na na. 75? Anong iya sinin nationality gan eh? Nang Australiano. Australiano? Pila na ka mga tuwig of the night eh? Ang sa relasyon naman niya, na kami katuig. Ang bata niyo, Brida? Nang 10 months pa lang. 10 months pa lang. Nasaan na di siya? Nagabot? Sugay na. Bali, nag-migrate na rin siya sa aton din? Oo, bali, na sa mo may apartment. At pero sa nguli, nag-silos sa Tabaw. Oo. Tapos nag-check-in din sa kay temporary lang. Kay inulat naman ang balay nga arkila na. Yeah. Pilang sa kadlaw din Bacolod? Tawag na dito sa Dira lang siya tulog-tulog Oo, yan. pero sa Java yan, nag-check-in siya mga November 4, hari na din sa balang. November 4, dira sa check-in na Oo, ganyan. kasi dira hindi ka tulog kung No, sa dira bata. na ka ulo istar abi. Kung sa imo sa nga bata man. Ay, so mga kagabi ano oras white idea ano oras nagsulod din? Wala. Kay wala ko kang konsiya sa gabi na. Dali sang udto. Arin ara da saya. Para sa mismo. Oh, ano ngalan sang imo tong live-in partner? Si Paul. Paul ano? Kudog nato. Ha? Kudog nato. Pangayo lang ko sa konkreto niya nga pangalan ano? Ikaw ano pangalan niya ga? Si Benot Alimon. Benot Alimon. Alimon. Pila ka bata niya subong? 10 months. May laki. Lucky. Oh, mag-okay lang uli ano? Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Na-interview ko na siya kay na mga kakaksyon while ginaaway sang aton sining firefighting units ang kalayo ang aso kay na. Ara ni siya sa tabok nga nagatilindugon kag nagahilibio nagatulo luha niya kag nag-expectar siya kung tani nga wala dang iya sining live-in partner. Pero nagasulod man sa utok niya nga dirigid siya nagtulog kay kun ari ini sa Bacolod ang ginakadbadulungan niya nga tulugan amo ning Hava Hotel. Sili ko nga Hava Hotel gid convention house gid abi siya kay do kakanami sang area da accommodation abi kag do na anad gid abi siya. Sometimes kuno dira man siya gatulog ining babae nga ato nga live-in partner niya upod sa bata nila nga makon 5 ka bulan dira man siya upod sa iya sining nga live-in partner nga 75 years old isa ka Australiano sa sina nga building. Pero last night, natabuan lang gid nga ang nagtulog dira amo ning Australiano nga ini kag siya didto nagtulog sa iya sini nga boarding house upod sa iya sini napulo ka bulan nga anak. Kadi boy nas pagid so mga pila ka minutos ang nakaligad nga gin-interview naton siya didto sa Tubang naginpagwa sang mga rescuers didto mga volunteers ang Australiano kag nagaginhawa subong ara ginabuligan nga mabuhi ining nasabit nga Australiano 75 years old 75 years old kay ina sa nakit-an naton gintawag naton siya so ginhingaga dala sa hospital ginapump ini so kabay pa nga mabuhi ining nasabit yang Australiano mga kaksyan kay ina na interview ko man ang may mga Bisaya to kay na mo may mga Cebuano to kay na nga dira man nagatulog no na may mga trabaho dislas Bacolod nga dira sila nagatulog kun ari di sila. Ang natabo, ari, pawati ko sa inyo mga kaksyon. Si Ronnie, ano to sir? Ha? Ano to? Wala na, nag-sayra na dyan, nag-work na namigod dyan. Aso diri ka muna kanulog. Anong natabo sir man? Pag mata na mo, mga 4 o'clock, medyo aso man yan, ibangon ko kay, akong i-check, pagpunta kay, nagdadan magbumbiro. Pag-open ako sa buwan, pag-open ako sa bintana, aso na mga isanan. Mutong nigawas is puntahan niya, pag gawas mo sa puntahan, baga naman kayo nga so, dili naman gini kagawas. Mutong diya sa room 315, amo lang gibuha kang gobilin sa marana, kasi diya minangagi akong mga kauban.
Meaning, kinang naguba inyo hana? Kina? Basta diyan nga part, ko basta siya, basta diyan nga part, kay diyan minyagi, naman na yung pagdan nandiyan nga nipilit sa kuwan ba? Nipilit sa kanang pusti, ano yung mag-exit ba? So paggawas ninyo, diri na kamo sa pusti ni Agi na? Yung dalos-os na lang mo? Kaya naman yung makakulit mo mag-inanaw, kaya mag-experience niya ba? So asa dyan mo ka panaog, diri na napita, diri na? Asa, dito dapit yapon sa ilalom diya? O yan, kinanaman na yung agyan na pataas. Pila mo ka box, sir? Pila mo ka box? Kapan ni sa kwarto. Unsa man trabaho ninyo, sir? Ha? Unsa mo? Ay lang, di lang ito something ko. Bro, ano naman ahinti mo? Ay, irog-irog na diri napita ko. Sulti naman ta, ahinti mo? Auditor. Okay, sige. So, unsa man, sir, upat mo na kaluwas mo tanan? Oo, naluwas na, sir. Puro mo laki. Tayo sa pag-iwan, bang kamot. Ay, sige mo. Ulaw na. Amo ta aksyon ang mga nakaluwas ka isa kay na, apat sila actually, 3 kalalaki, 1 kababaye. So ginhimo nila nagpangwasak sila sa bintana to, kag linumpat nila ang sakilid to, naglabay man sila sa may mahigdanan didto, nang lubaybay sila kag nakaluwas o galing ang ila sining area medyo layo-layo sa pinaka-entrance sabi mo. So daw dugay pa nga nakalambot ang kalayo dito sa ila kag ang aso amo to nga nakapalagyo gid sila. Daw nakapalagyo kag nakagwa nagkalabilin to mga dala nila. Of course ubos sa sunog to kay ina mga kaksyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Ay porte. Sige, kay naman interview kita dito ng isa kababaye pilaso ng Baties sini. Upo diyang iya sining sulugoon niya to kuno kay amay at hindi galing manugid sa ngalan. So daway itong madalang ngalan niya posible gid sa inisipay. Kung natuto siya kay ginkarga man to siya na kay na sa ambulance, pilason man to siya, no? Dira man sila nagtulog kay ina mga kaksyon. Last 7:50 Action Radio Philippine Standard time aton sa presentation sining sunog ganadulong sa aton sang May TC. Basi nagabatsyag ikaw sang imo sining sipon ubo hilana trangkaso mag May TC. Ang the best na sining combination ng Santon Plus Herbal Capsule na nagatunaw iya sa mga bukol-bukol. Gwitter kagiban pa nga nagatubo dira sa inyo sining kalawasan. Santon Plus kag May TC nami gidunganon aga udto kag sa gabi. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Pagbalik naton karon mga kaaksyon may mga additional pa mga information regarding sunog ilabi na gid mga public officials naton diri sa syudad sa Bacolod. Kag karon pagbalik naton interviewon ta maning gusto maglumpat sa flyover anong iya sini problema nga gusto iti panginmatay sa flyover de sa may singkang Araneta Airport. May lang kinapunggan ini siya abot ko malumpat gid kun mapahawid-hawid lang. Naabtan abi no kag ti Buenas nga na way sa nagdayon kay kung nagdayon siya ti disgrasya way labot abi nga bunggo always duta to basi madalasa pa siya sa mga salakyan nga nagalinabay da. Dason di mo na paghimua. Kung may mga sala ka kadto bla sa simbahan ka magluhod dalin spiritahan pa kadto sa altar bla di ko pati nga di ka malugpayan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Pagbalik naton karon, may report man sa Action Marlon kan anay lechon niya sa Kapitolyo Provincial. Kag may gingadtuan siya nga lugar kay nato mababukid to, bisan ano nga ulan ging baktas siya to, ilagang tingala ko nakakumbat sa sininga gabi. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na.
mensahe nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Magkulunod kag negosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sa bisan anong kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala kag palanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan.
tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Magkulunod kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sansan ano nga kaintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian na mo
sa sanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon aksyon radyo. Magkulunyon kag negosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Aksyon Radyo! Aksyon Radyo! Aksyon Brian Morden sa Aksyon Firing Line! Firing Line! Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 8:05. Kini nga bayan maka-aksyon dulong sa aton sang life extension vitamin D3 maka-aksyon nga pampabakod sa ginatawag immune system sa isa ka tawo. May araman sila sang life extension coffee mix iya. Ang pinakaunang kape nga may vitamin D3 nga yari karon diri sa Pungsod, Pilipinas. Ining duha po idigin mabakal sa mga butika, halong kamo sa mga pike dira nga mga baligya way manigi na libod. Kadto kamo sila klinika para makasure sa GA Esteban Building, Lacson Street sa kilid sang DHL kag uloon-han nya sini Burgos, Lacson. Lapit lang gid katama ho. Libreng consultation sa mga medical doctors. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. This time, unahon ta na si Action Marlon Hinavia ng mga balita gikan Kapitolyo Provincial. Nagpabukid ni siya kay Namo na pero ang kantuan niya to building man gyapon kagiban pa nga balita gikan Kapitolyo Provincial. Capital Reports. Action Mar, mayong gabi. So nabaray mayong gabi taralo pang doon ining balita kaina sa syudad sang Kabankalan kay ang lugar nga ginpadulungan ni Governor Eugenio Jose Abong Lacson kag pila sa di ka mga department heads kag empleyado sang Kapitolyo man nga mayara sang obligasyon sa pag-asikaso sang ginatawag housing project sa mga anay rebelde bilang nagbalik sa sabak sang gobyerno. Kay ini nga lugar amo ni sang giluntaran sang pangatake sa mga rebelde nagligad nga bulan sang Mayo nga nagresulta sa pagkamatay sang duha ka mga naga-start nga daanda kag pagkapila sang tatlo pagkaiban. Ang tawag sa sining lugar settlement site or settlement area. Ara sa putok-putokan sang sitio Mambinay, Barangay Lukutan, siyudad sang Kabankalan. 172 kilometros ang kalayoon halin diri sa proper sa siyudad sang Bacolod. Dira na da gin patindugan balay housing project ang mga sadto miyembro sang Revolusyonaryong Partido ng Manggagawa ng Pilipinas or RPA-ABB nga ginilisan na bagong ngalan Kapatiran para sa Progresibong Panlipunan Incorporated sa lipot nga tuwag Kapatiran.
gin-transform ini sila aksyon na baray sa isa ka komunidad. No? Dira sila gintipon, upod sila sa ning pamilya. Galing kay nagligad yung ambulansang Mayo, ay pato aksyon baray may maplastar. May balay, pero may pa may maplastar ang area. Mo nga mahapos ang pagtiro para klutang sila. Kaya na formal gin patigayon ang turnover ceremony. Turnover ceremony sang valor 25 milyones pesos nga development project. Ang pondo ni iyan ni kagobyerno nasyonal. Ginbuligan sang OPAP or Office of the Presidential Advisor on the Peace Process nga mapa agi ini sa provincial government. Ang provincial government naman nagasikaso para madulong ni sa mga beneficiaryo aksyon baray. Mga 65 na bilong balay ito. Damo na to gali? Damo na balay, 65. Pagsaka ko to nagligad, way pabalay, ano pa lang, mga eskwelahan, building, daycare center, abi, health center. Yes, amo to gorak sumbray ang sa una gid. Pasaka ang dalan, blag. Pasaka mo to may daan na to gawang nga balay amo to gudon una ra. Okay. Kag eskwelahan. Pagsaka mas babaw gid ya, mayra sang mga bag-o nga natukod na. Okay. So, sa mga 65, pinamangkot ko na si Vice Mayor Raul Rivera kung bala occupied na tanan, di pa naman. Miyara pa naman nga mat-amat plastar pa. Okay, may mga gintanom, may tree planting kaya na patigayon. So 25 million nagkaraan lain nagsumbrayan niya nga bulig management mo daycare center, bulutuan kay paeskwelahon ni mga kabataan nila. TESDA i-train pa ni aksumbrayan iban nga mga miyembro sa sining kapatiran. Hanason sila kung paano magpatayon sa rescue operation sa mga kalabidad. Kaya pag intindi ko nag-construct ni gani or ang mga laborer bla, amo maning mga RPA before action mar, di bla? Yes, bulig man sa ganito, wag action braying engineering battalion sang Philippine Army. Grabe no, porte no. So medyo matamat na sila action baray nga na plaster. Kay 19 katuig maning hulat nila. Porte no. Kaya napirmahan ang peace agreement tuig 2000. No, sana pirmahan ang peace agreement. Part ini sang peace agreement action baray galing kabante kadamo sang mga dapat plansahon. Ti subong panugod na ni. Tatlo na ka-site mo dari sa Negros Occidental. Amo tong paglabot ni former President Irap Estrada sa Don Salvador Benedicto, mo to Section Mar? Ang agreement na? Yes, daw mo na. Year 2000. Luglawig na gali, no? Oo. Year 2000 na sa ko na sa radyo, 2 ka tuig na ko na sa radyo. Na sa bukid mo? 2 ka tuig na ko na sa radyo. Year 2000. Yes, kaya 1998 ka nag-upisa di. Natutuban ko na aksyon na baray. Tatlo na ka settlement site dari sa aton sa Negros. Isa sa Lukutan. Ang Lukutan na muna una plaster. Isa sa may syudad sang Cadiz. Isa dito sa may syudad sang San Carlos. Di ko lawig, no? Lawig na. Pila malang, milyon malang ganing gasto, di ba? Pila ka milyon to ganing balmo gina? 25 million, una pala ni. Gagastuhan to gani ang SEA Games na 11 billion in 18 months. May palpak pa. Oo. Tako nako ba nagsobray tungas billion man yung una nga ginalokar mo, ginpain. 500 million pesos ni nga livelihood kag social protection assistance sa mga anay miyembro sa rebelde. Kalulukoy manis lang kisa no kay kon ma-tripan sila kag masulod sang NPA kalapatay gid sila action mar. Yes, kag ang ilag kabataan kay may mga pangabuhi na ning iban. Oo. Ti hindi man aksumbray magka pasundayag sa syudad. Di ba? Kasi kung ayamon mas la, kabalo man na sila. Pero dito connection mar daw gito may maapin sila katunas putok-putokan sa bukid to mo. Ano libot-libot ko siling ko. Tapos way pa mga kahoy bla, no? Oo. Ti may tree planting gina. Kin pangunahan gid Governor Robong Lacson ang tree planting operation. Pananom magsubray tamo to gina sa mga puno sa nga kahoy. Ila sa nagin pang tanom. Yari mensahe ni Governor Bong Lacson. Bago lang napirma namon ng isa ka memorandum of understanding para paibalo lang sa inyo kung ano ang role sa provincial government. Provincial of Negros Occidental or Province of Negros Occidental shall allocate an annual budget to provide support, augment the resources of Kapatiran to finance its peace and development programs subject to availability of funds and compliance to the government prescribed rules. Second,
shall provide the necessary skills, training, and other appropriate capability intervention to develop the capacities of kapatiran members. Isa ni ka programa na every year no matag tuig atong gina ipaabot diri sa inyong lugar no sa bilang obligasyon sa provincial government. Ara man dang TESDA labi na sa atong mga kabataan, labi na tong ara sa high school or especially sa senior high, kung gusto nyo na magtuon sa mga skills na magamit nyo para makapangita na kamo ubra, kung hindi na kuhay na kamo plano magsulod sa koleyo o college, ining test na ni, again, every year, i-schedule din nato na diri sa inyo lugar. Governor Bong Lacson, halin sa Kabangkalan, nagbalik isigida si Governor Lacson dari sa may Kapitolyo Provincial kay nagsaksi, nagperma sa ordinansa kag resolusyon batok sa ASF nga kampanya. Bautin na dayon gito gali? Dayon gid ang Litson Bodol fight. Porti no. Buwas damo manig mulantika gani si Mono. Hapon na aksumbraya mo na siguro schedule hapon kamay may unang appointment mo si Governor Bong Lacson. ASF free ang Negros Occidental. Mayong balita na. Una sa balita na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Salamat Action Mar, balita gikan Kapitolyo Provincial. Klayo ginmantod mo lukutan to dito sa Kabangkalan. Baw, saka kita to manomduman nyo last May before sang election, no? Sang May. Nga nagpadulong si Presidente Rodrigo Duterte dira sa Moises Padilla sa tong kinagamo dira before ang eleksyon. Natabuan man to nga dira ang ining-iningin inagurahan subong kag turnover rather na nga mga buildings nga ini. Ang nagaululubra na dira mga laborer nila amo ni ang mga grupo sang RPA-ABB. Kay ila ini gin-provide sang gobyerno, no? Amo ning part sang agreement nga himuon para sa ila settlement, may ara sang mga puloy-an didto, may ara sang buluthuan, daycare center, health center, tanan gin-provide sang gobyerno didto sila. Amo nagaling ato nato sa pinakaputok-putokan sang bukid gini. So linusob to sila sang New People's Army, no? New People's Army naglusob to sila. Ang result, duha tong patay kag may mga pilason. Sa bahin sang RPA-ABB, nakabato to sila pero dihado gid sila kitiga katulog sila mo. Natabo do mga las 3 o las 2, las 3 ang kagahon. Pinangsulod to sila sa mga kwarto-kwarto to nga sila man lang gaulolobra na sinabi nga mga building nga ina kag pinangratratan mga kaksyon. Tisubong gin-turnover na, no? Kag maing balita ni para sa ila, kay may mga additional pagid nga mga bulig ang probinsya sang Negros Occidental para sa ikaayo sining miyembro sang kapatiran, mga kaksyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Pagbalik naton karon, ma-interview na kita sang police, no? Kung paano nila naluwas ining isa ka lalaki nga tuyo kung tani maglumpat kay ina sa flyover dira sa Magsaysay Araneta sang aga dungan-dungan sa sunog dira sa May Gonzaga. Ando ka pulis dutayan pa mabungguan sang isa ka salakyan kinagtabok alang-alang. Anyways, may lang kinakadalagan sila. Anong problema sining isa nga ini nga gusto niya maglumpat kag naghahana-hana siya nga maglumpat amo no problema siya gadayon bla. Hasta nga nadakpan ini siya. Pagbalik naton sa aton nga pagpangalagad. Standby. Objective.
na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Unlike Bacolod, kag Negros Occidental, sa nambal ko na isa iya ka strike sang PNP without Espinido, minilyon iya ang nagakaladakpan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan.
Bacolod, saludo sa imo. Padayon na. Nasa tamang serbisyo. Maayong gabi lang kay Boyet Solviza. Maayong gabi man sa inyo. Salamat gid sa pag-monitor. We have Kativer, si Allen Transporto, kay Tatay Moroy, Nanay Letico, no? Kag Mama Idna Lapar, naga-monitor man. Si Mabel Morin, si Jody Villaros Saraman, si Che Mosunes Cabrillos. Good evening, Action Brian. Shout out lang ako sa mga BOR ko. Jerry kag Junjun kag sa tanan nga family Mosones watching from Himaya, Hinigaran. Salamat. Ligaya Osorio, Action Bright, tamyaw ko lang family Osorio, Gimbal Iloilo kag mga bata ko da, mayong gabigin. Si Advin Cola Lumugdang, Action Brian, mayong gabi liyog lang great family Advin Cola kag Lumugdang. Nolito Junior Casas or Cases, salamat sa pag-monitor. Si Ersan De Villa, gatanaw ko di subong sa Bayawan City. Greet ko lang ang pamilya ko sa Canmoros, Binalbagan, Manzano family, Gatpatan family, halin kay Boy Sol De Villa, Manzano, Amparos Village, Bayawan City. Salamat. Ivony Barbon, good evening. Paul Spot III, Josimong Caltorilla, Ligaya Osorio sa Morsya, Imelda Hamilo Banguanga, Didian Jonah, we have Jodeth Calvis Pamposa, Mark Ayan Rindon, mga classmate ko, salamat gid. Ilad Noids, Oy Paris Sikol, Glenda Isblaka, Condes Jory, si Sol Datuliata or Datulaita, Aymin Nimya Aymin, UPC Silay po, salamat gid sa pag-monitor. Pasensya kay na, nagburon kita, may technical problem lang gamay. Si 3D Tumbali, good evening, Sumbright, tamiyaw ko lang po Rockstar o Contar Apple, Barangay Mandalagan, Arivalo kag Tumbali, salamat gid. Sige, balikan ta sa karon action ana. Si Mark MC Coy, we have Christine Magbanwa Montevilla, salamat gid. Jocelyn Kalamaan, salamat man. Iban pakarunan ko na sa aton sining pagpangalagan. Madugayan gid sa conductionan, madugayan siya. Sige, na-check naton sining si Police Major Charles Heber, no? Sagin promisa ko kay na nga mangonsiyo kita gamay ko na ng problema sining isa ka lalaki nga nagtuyo kun tani nga maglumpat sa flyover dira sa may Magsungay Araneta Street to. Sinigi lamang nga agaman mga kaksyon. Online sa firing line. Sa aton nga linya, Police Major Charles Heber, sir, good evening. Yes, sir. Good evening. Ngayong gabi man sa Action Radio. Pasensya, gamay lang, sir. Sir, ano tong natabo kay na, sir, dira sa mga area of responsibility na may laki itong gusto maglumpat sa flyover? Yes, sir. Kagina, no? Mga takna alas 9, may isa katao nga nag-attempt dito nga mag-commit ng suicide. So, mayo lang kay may mga kapulisan kag may concerned citizen man nga nag-rescue sa iya, nagbulig sa iya, kang nag-attempt siya suicide, so ginistorya sa isa ta bystander. And then ng mga kapulisan sa dalawang taytay nag-istorya man siya nga hindi maglumpat. So ang isa naton kapulis nga ato niya naglan kay Patrolman Joseph Reyes. Sang ginalingaw sa sang mga kapulisan kag bystander. Gulpiada siya gin hakos sa gin panaog sa taytay. And then katubong yara siya sa kusodiya naton. Gatong to nagit sa Galia, Sir Heber, sa kwano sa daw poste nga gamay sang barikada sang flyover, no? Yes, sir. Ang gamay lang sang pag approach sang atong kapulisan dito, posible nga madagdagid atong biktima. Sir, hindi lang natin pag-i-mention ang pangalan. Pilang edad niya sini, sir? So, bali 19 years old din siya. Uy. Taga-Diriman sa Bacolod. Sa isa lang ka barangay diri sa Bacolod, sir, ano? Yes, sir. Yes, sir, naistoryan nyo nimo siya. Ano kunong problema, sir, nga malumpat siya sa may flyover nga to? Initial naman nga pagturyan ay nga hambalin siya nga siya katama. Bali may problema siya sa iyang pamilya nga ginabasol siya. So amo to kagid na nga
in-explain naman sa iya nga mga posibilidad nga at siya suicide o kung mag-suicide siya. Na wala na hindi ginamo na ang iyang masalagid ang iyang desisyon sa iyang problema. Okay. So sir, inang tawag na to, single pa ni siya, no? Yes sir, yes sir. Bali nagapang scrap ini siya. Bauti kan pulo pigado gid abi Sir Charles, no? Damo gid sina. Isama na nalantaw ta nga tungod man sa kapigaduhon. Pero sir, sa naistorya mo na siya kad daw napahangop mo siya abi pa daw to ka psychotype abi nga pagpahangop siya nung natabo siya subong sir? So far daw naginulsol man siya, no? Ang iyang ginimo kag nagabangayo man sa pasaylo sa atot sa mga kapulisan sa mga naperwisyo ya kagina. May lang kami mga pulis to sa area gid sir nga dira naka-standby, di ba? Yes sir, oo. Kay may naka-detail kita dira nga mga beat patrollers. And then ang tropa sang mobile para man na dira. Naga-posting man. Pero sir, ano man sa imo pag-check abi sa pagaplo pamangkot mo, the way siya magsabat sa imo, the way man sir sang daw masunaran ka nga may diferensya sa iya sini nga huna-huna? So far, hindi man kita maka-determine gid, no? Sa ato lang yun nga paglantaw nga ubog ining siya kanina. Tungod sa nga problema. That's why isa man na ginalantaw ta. And then sang na siya sa ato kustodiya ato siya ginpakaon nga ginpa inom madamo sang tubig. So naulo ang pawan ini siya. Ka dito na nakamarasmas man siya. Sang ginimo kag nangayo mo siya sing pasaylo. I see. So anong matabo sini siya sir after nga ara sa custody niyo subong, may family naman nga napadulong to sa iya? So ato hindi siya iga asar sa iyang pamilya. Nga masipilita man kag nagstorya man ang pamilya parte sa nitabo ka aton man ngayon nga kung ano man ilang nga pagka-problema nila man nga isettle sa mataway. Pero subong ara pa sa inyo sir, mga san-o ni siya turnover abi sir? So karon after sa mga 12 hours nga reglementary period ato ni siya i-endorse dito sa iya pamilya. I see. Kay may ara gyapon protocol gini sir, no? May amo nga sitwasyon dapat i-detain siya dapit na for a while, no? Yes sir. Tungkol sa kaso niya ang alarm scandal. Okay. Naka-alarm and scandal pa siya galing nga case gan. Porte gali, no? So, ano sa may advice ka mo sa family nga basta may trauma na ini siya no sitwasyon? So, ato man istorya ng pamilya sini na sungod sa natabo nga insidente ang concern nun mismo ay na wala gid ni pulos ang iyang decision na magkumisang suicide sa problema nga nagapamisar sila nga masolbar tungod mag-suicide sila. So, sala ina nga decision. Of course. With that, Police Major Charles Heber, sir, salamat sa mga time. May gabi kag mabuhay ka, sir. Congratulations sa men mo da, sir. Thank you, good sir. Thank you, sir. Ngayong gabi naman. Yes, sir. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Police Major Charles Heber sa Police Station number 8, mga kaksyon aton sinin na istorya bago gid lamang. May connection sining isa ka 19 anyos nga lalaki nga sumaka kay sa flyover kag luyag kun tani maglumpat may lang kay way gid matigayon. Based sa aton nga paistorya to medyo gutom, nakainom, may problema sa pamilya. Na gusto ya ko no, ang problema is pamilya tapuso na lang pagi sa paglumpat sa flyover. Tikwan ina nga desisyon, action hands no. Pwede mo ginay padaluman million times. Kay kabalo ka kabuhi sa tao sa kalibutan, isa lang. Di ko maglumpat ka na tigok ka. Okay naman na kay tiway ka na pinsaron, pero kung mag-angol kabi kung sa Bisaya, painablang doon di kang patay bla. Ma-hospital ka pa, gasto pa sa pamilya. Di problema na daan, ngaway ka mo klanon, problema sa pamilya, magasto pa sila sa mo sa hospital, di nagdululuble na ina nung matabo na karon sa inyo pangabuhi. Aksyon! Aksyon! Radio! Sa kinalye ganiyang istorya, nga mga suicide kagid abi, no? Dapat hindi gid pwede kay kung mag-suicide ikaw, or suicide versus pahubog, action hand. Kung may problema ka, kung mag-suicide ka, hindi patay ka. Pagpatay, baklan kalungon, 15,000.
Buk mahal nungon 15,000. Pasok-sukan ka pa na bayo mo. Ilubong ka, kapihan ang mga mapulaw da sa imo. Pinakadubong nga gasto abi, butata 30,000 abi kung pinigadogin nga pagpalubong. 30,000 action hands sa pagpalubong. Pero kung mag-inom ka, di kiniklambot sa kagatos mo, hubog ka, dula mo nga problema. Bakal ka lang whiskey da nga kwan, tanduay, 60 pesos abi. Pulutan nga 20 pesos, guro ng blang boy bawang blang. Kaya turos nga turos, ice water or ice dira abi para mabugnawa ng imo sa puwak da. Butanta gasto ka 100 pesos isa ka gabi nga pahubog mo. Dula yang imo yan sa problema for a while. Kag maminsar ka, din ka, mas-suicide ka, magasto ka 30,000, madula ka sa kalibutan, o kung magpahubog ka lang, gasto mo 100 lang pagkaaga, mahuwasan ka namang scrap kariwat. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Inaato na lo istorya man na pero kung pinsaron mo, may makuha ka nga lessons. No? Panisipon tagit. Tuwag bisan overnight lang ang madula problema mo kay hubog ka, pero pagkaaga pagbugtaw mo, buhi ka. Debla Action JM, katsaktuman, buhi kaya pagkaaga, kabugtaw kayo mo. Yung problema yan normal. Nga kakatabo sa kalibutan, kay kung ikaw nga tawo, wala ka problema, abi mo, ano na nang tawag sa imo action hands? Lagtok ka na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Kaya ni mga utod tabla nga may aniluoy ko ni sila mo inibla may problema sa huna-huna bla. Luoy gini sila kay nga ang kabuhi isang tao sa kalibutan isa lang gid tapos buang ka pa imuya, lain ka pa paminsaron. Do tinakluban ka na sa kalibutan, do ginpaantos kay mo sa kalibutan. I'm sorry the use of word nga buang indigli. May diferensya sa panghuna-huna. So sa bilog mo nga kabuhi dire sa kalibutan, may diferensyang huna-huna, mula mo gin ma-enjoy ang kabuhi mo sa kalibutan. Damo na bla. So bayo gid ang tikang ginhimo sining lalaki nga way siya nagdayon sa bulig man sang otoridad nga napunggan ini siya. Diba lang kay si Sir Heber, may pagka-psychology man bla, no? Kabalo man maglaygay, ate, naumpawan. Tiway labot lang laygay, pinbinakla ni Sir Heber ya pagkaon kag pinakaon tudo kag pinamtubi, nahuwasan ang ining lalaki nga ini. Aksyon! Radio! Last 8:42 sa aton nga pagpangalagad. Pagbalik naton karon nga may time pagid kita kay lawig-lawig gina discussion ta sa sunog. Kay nagli may isa pa ka Koreano action hands nga nakaluwas. Nanugid siya nga naglumpat siya nagagi sa 3rd floor, naghali sa bintana. Nakaluwas sa iya. May nagtulog nga Koreano sa sulod sa building. May senaryo pagid kay nga pinangluwas ang mga tao action hands. Nagasaka sila sa pinaka-babaw na gito nga porsyon. Aso pa lang. Sus di buinas nga nagpilanaog to sila, mga pilagid sila kabilog, insugat sang daw ladder na blang dako na. Paggalumpat sang isa, amo man pag-ulhot sang kalayo, nga dito sa gatindog action hands. Meaning, paglumpat niya, amo tong pagbukas, abis ang atop nga gumawa ng kalayo, dito gid siya sinto. Di buinas, pagid siya nga nakalumpat sa may ladder o kung hagdanan nga ato, may gabusong pa kay na nga gindawat halin sa sa atop mismo. Sa building, 4th floor blaya. Plus ang atop pag ito, ara ka na sa pinaka-peak plus mo, taas na gidya katama. Taas ning Bascon Hotel ni mo ining Haba Pension House. So, nadiboy na san pag-iniban nga mga survivors may kaksyan. Last 8:43 sa aton sini nga pagpangalagad. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Worried ka ba sa mataas na siya? Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon.
Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadampigan. Padayon Action Radio. Sanon inyong pamatian, istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Ikaw gihapon ang ako nga istasyon, sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na ngay, sa bisan anong kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalangnan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio.
ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sa bisan anong kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala at palanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
Action Radio Philippine Standard Time, las 8:56. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Oras ginadulong sa kaalwan sang Tanduay Light. Tanduay Light, ang gaan pag may kasama. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Aksyon Brian Morden sa Aksyon Firing Line. Pabalik sa aton sa nga pagpangalaga, gina-endorso naton sa inyo ang Zanton Plus Herbal Soap Magkaksyon habon pampaligo, pangpalimpyo sa aton nga panit, katol-katol, dula, baho, kag balhas, pati na ang kaspa. May balanyos man nga Zanton Plus Herbal Oil Magkaksyon, tistingin nyo kay makabanyos ka mo sining panuhot, butod, palanakit sang kalawasan nyo, kuhagid, kag do perfume pa kay mahamot. Kining Zanton Plus Herbal Oil mga kaksyon. Sa mga texters natin, I'm sorry, duway ko ginmalawagan ninyo ang sining mga text na pabawasan ko na. I'm sorry gina. Kay nga ton sining balita, subong ga ginutok. Ginahulat-hulat ko pang patrol kay dumay ara sang ginrespondiran ang DRRMO diri sa Bacolod, diri sa may dalan Lacson, Burgos. So. Anong sitwasyon di naman? Sige, kay di check the action hands being patrol kung aras la sa area abi. Kung ano siya, ipasudlon ta kung ano gidman, check natin si Matinian. Last 8:58, no? Si Sir Juan Romo Pasaporte naga-monitor sa aton sining pagpangalagan. Rofi Libran Arabain, ang iban do di ko gid malabot, no? Pasensya gid pawasan tang iba na, ha? Pawasan ta ini. Upod sa bagos nga puwersa sa Action Radio News Department sa pagpanguna ng Action Rex Cantong, Station Manager Action Una Magbanwa. Sa technical side, we have Action Henrys Pulgar, araban sa Action JM Baikin, and sa News Center, we have Action An Defensor. Back up natin sa mga gabi. Standby karon sa Action Night Patrol with Action Eric Magbanwa. And din naman natapos mag-action na isa ka memorableng istorya sa Action Farming Line, maghilibati tabwas sa amuman nga istasyon sa oras kag oras. Okay, gina sa Talisay kag sila'y may mga baha-baha to. Binalbalanay kita sang sunog dis Bacolod sa sila'y Talisay nagabaha-baha man to kay na sa aga. Grabe man to yung bunok sang ulan, no? Sini nga adlaw diri sa Negros Occidental. Salamat madamo nga salamat ini sa Action Brian Morden. Nagapasalamat gid sa inyo. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Good night and God bless. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.